Okay, sa tanan-tanan gali nga kuan gid nga pangabay nga itamyawon o kung naga-request sa mga ambahanon nga pinaagi sa akon nga sang una ka na akong mga ambahanon, pasensyal ka man subong kay medyo way patang trial lang ni. Ang mga request ninyo na mulusan nato na kung ara na kita sa sa regular nga may programa kita. Idulot ko lang anay sa inyo para nga base masiling kamo piki nga pirot no. Kantahon ko lang sa inyo ining ambahanon nga sang una ang aton nga umpisahan. Ang nagatikulo matinawang langit. Matinaw ang langit kung wala sindalpo, maasulang dagat kung tulog-tulog. Nanong na disgrasya sinapnay sang palat ko sa ang buot ko. Sa imo na naanad ang buot kagdaw sana buyo. Tungod sang tratasyon nga labing maayo, wala makalambot at lawngatin mo, nagpahayag ka na. Sing mga disgusto sang una nga kim ikaw ang napulong, nga dili ka magpati sang sugyot kag sumbong. Wala mo uniri ang imo ginpulong, espera entonces bayaan mo dayon. Bukasin perang imo pagbiya, kay wala sa akong maghalin ang sala. Saksi pa ang langit, pirmaduhang duta nga sa imo naghalin.